Jackson Marlon. Good morning to Marlon. Good morning sa aton mga listener, no? Labi na sa mga pinlanggata nga mga pasahero o sa mga upod ko nga driver sa Bacolod nga nagaminister subong. Salamat gid, kahapon nag-anunsyo ang LTFRB, may natalana naman nga saka sa pleteho sa mga dipasay nga salakyan nationwide din siya. Anang pabalo sa ring bag-o nga chairperson attorney Garafil. Tigin pabalo niya isa ka adlaw antes ang liwat naman nga pagsaka sa paraso sang gatong sa mga Martes. Ang desisyon kon pila Sir Jeg ang isa ka babalaan pa na sa una nga bayan sa Setyembre. Una gid, anong reaksyon sa inyo sa grupo sa Ondok? Okay ini sa inyo nga sakaan liwat ang plete? Well, ako yaga represent ko in behalf sa transport, no? Kag subo mo na pamatian nga hindi ko mangin bias sa amon nga industriya. But tinti ang amon nga posisyon, ari kami subong ululupod kami nagahinunanon mga leader nga nasubuan kami nga pasakaan plete, no? Kaya ang aton nga mga pasahero subong hang up gini, pressure pa, wala pa makarecover sa bag-o nga pag-opening sang klase, kag mostly nagbakal sa mga school supplies, uniform, etc. Di kung pisgaon tani sila sa saka sang plite, basi bala maapektuhan ang ilang attendance, no? Kay mostly sa nagasakay nga kabataan ginopdan pa na, no, sa aton nga mga ginikanan. So subo man na tani nga pamatian sa kay spokesperson kag chairperson sang LTFRB National, Attorney Garapel, pero i-welcome gid namo, no, kay sa subong adlaw lain-lain gid sang saka 6 pesos and 10 centavos per liter daw. So kung mag 20, ibutang na lang namon 15 liters na lang, 15 times 6 wow na sa amon bugasan, kaya hindi man na absoluto nga buhinan ang renta mo. Kag may lang kung magdamo ang pasahero. Pero ambot ko mabatsyagan sa aton mga local public official kay ang national government, ilabi na ang administrasyon, gapamati man na sa tingog sa mga gobernador, mayor, kung ano ang balatyagon sa mga probinsya, ginakulat man na dito sa Malacanang. Pero kung wala man lang niya tingog ang aton mga local government official, wala sige lang na implementar kay masiling man lang na iya ang administrasyon nga wala man may nagareklamo but singon acceptably pa ya So amo na ari kami nagtabok sa Iloilo tanan nga mga leader, attend kami di sa Transport Summit para ma-discuss ini ang mga nagkalain-lain, alarming na kayo nga problema sa transport industry. Inang amon subong pakpak kag angel sa amon pagpangabuhi. Ang media na lang. Kaya hindi naman kami pagpamatian sang estado, hindi naman kami pagpamatian sang kung sino na ginapadalaan namon sulat, mga position paper namon daw ginabuli na lang kami nga ginabuli, no. So amo na ang pamangkot gay na bala makabuli gina sa amon kag kun anong amon. Kami i-welcome namon na kay para na sa bugasan namon. But anong epekto sina ang domino effect sa aton nga mga pasahero? Kung nagakarga siya tangkong, nagakarga siya balatong, alugbati, sakaan niya man ang balaklon. So amo na siguro tumadlon ang domino effect dapat ipabalo na sa mga local public official sa central office sa Malacanang para mapaabot naton problema to Marlon. Subong balanta may ara gen patuman na damlag lang nga saka sa pleste, no? Pila gid to 2 peso ang una. Ngay pasaka bla? Ang nagligad ko nga minimum during pandemic is 9 pesos. So gindugangan ni Martin Belgra before siya nagwa 2 pesos. So subong 11 pesos kita. Yes. So pro ang sintro sina to Marlon, kung estudyante ka mabayad ka no ibig mo na lang na pulo. Kung ang iban to nga sibilyan mabayad siya 11, ginabato naman lang nato ng pulo. Kay kabudlay mangita sang sinsilyo. That's why kami ang balatyago namon para giniya sa pinalangga nga pasahero. Kung may mga jutay hindi pag-insindihan ay i-resolve na sa prater binyo, no? Kaya hindi kita gusto nga kita nga mga pumuluyo ang nagailinaway tugas sa sini makahalalit kag makamamatay nga mga layag kag pulisiya sang estado nga hindi na applicable sa aton nga mga basic sector ato Marlon. By the way, since kagin pasakaan ang plete, anong inyo feedback halin sa mga drivers man? Labi na gid sa mga salakyan nga why bala Sir Jeg din patapik nga taripa man, may ara pa nga pasahero kung nagbayad kung kaisa nagapangita taripa mo, kung wala kung kaisa taripa nga resulta pa sa lalisay sa driver kag passengers. Anong feedback no Sir Jego? Actually, kuan na gid sa may term na ang estado kisa, may term na even ang mga pulis nang ka-isolated na giman kayo bala mo kay hindi na necessary actually ang taripa. Ang amon ganida kun ayo anay na lang ta kung wala kwarta ayon lang kay may mga marching order man kami ginapaabot sa amon mga local association nga kung wala kwarta insindihan nyo na lang. Kung magpangaway insindihan nyo man hindi ta lang pagsakyan. So kung wala taripa, marching order na sa LTFRB. So ang aton basulon da ang estado. Ang LTFRB regional office balab buhi pa.
ara pa sila naga-serbisyo pa, bala may mga tao pang LTFRB dira sa Bacolod, o kung passive na sila kayo, wala sila da opisina, tulog, bungol, tuyo, wala communication, ang gasabat sa ilang landline na nga, kung may problema kay tawag sa amon nga linya, ting gasabat na permi, sekretarya malang, the number you dial is not yet in service. So tilingon ang services ng LTFRB, wala na extend sa Negros Occidental. So, ang Basolon tayo parte sa Taripa, ang regional office sa LTFRB, amo na siyang regulatory body para sa plitian sa pampubliko nga mga salakyan to Marlon. Namuno mong transport summit sa buong dara sa Iloilo? Well, gakandak di sa no, anong nami gid no kay mga agenda ibanda? Tanan ni halos di tanan nga mga line agency no, ang PNP, LTFRB, LTO, mga politiko. But hindi, bago pa gila nag-start, wala pa man namon ma-absorb din ang tanan nga kaundan. Ang nag-sponsor si Attorney Segpre Cabaluna, ang Committee on Transportation under sa kay Mayor Jerry Triñas ang Iloilo. So, bago pa lang nag-start, basi karon maka-update kita sa apon kung anong mga development diri kang istoryan. Anong naka-agenda da, Sir Jack? May initial ka nga info? Naka-agenda ang hambalan? The same sa Bacolod. Inang problema sa local public transport road plan nga wala nag-agi sa insaktong proseso, wala sa mga public consultation, public hearing, wala sa mga minutes, ginimplementar. So naglalagi na mo, so ginpasuspindi anay. Hindi talaga yun kung anong basic na solusyon nga para hindi man maguba ang mga ruta bala kay kung like Iloilo ang estudyante kung mag 5 ride siya sige jacket na mo amo man na sa aton kung from bago siya kung i-implementar ang local public transport route plan from bago totalisay sa TISDA mahimo man siya 6 ride no so amo na dapat i-review si anay kag talakayon nga ara ang mga stakeholder ara ang action radio para ma-disseminate naton sa pumuluyo kag hindi kita mangin kuan bala suspitsoso hindi kita mangin subjective mabatyagan naton nga ang ini nga gobyerno transparent siya sa iya mga lahi kag polisiya. Anong mensahe mo, Sir Diego, sa mga drivers, partikular diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa dinatalanda nga saka naman sa plitihan? Well, dungan sa sining summit no ginaskasubo gid naton ang size Gs nga saka subong sa kada litro. Ang aton hindi na ni hugtanay paha, uyatan ta gid aton paha nga hindi lang tanay magutman. Hindi pagdalon ang problema sa inyo panimalay sa salakyan. Palanggaon naton pasahero, palanggaon naton mga public official, kag kung anong problema pungkuan naton sa mayo nga binyo upo na mga nagalain-lain nga representante sa broadcast industry, talakayon ta na. And pagbalik namon karon kung may mga development, base makapatawag kita press con. So amo lang na siguro mi chat to Marlon in kabay maintindihan sa aton mga pumuluyo kung nga nagapanikasog kami nga hindi gid pagpasakaan ng bilis ang krudo para hindi man mapiktuhan ang aton nga mga estudyante kag sumalakay. Sige, Sir Diego Malacad, sir, thank you so much sa time kag base karon sa gabi magka-kontak ko si imo. Salamat gid kag good luck dira sa inyo sa ding summit. Thank you gid Dr. Marlon, mayong aga sa aton mga pumuluyo. Ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center kon ginatawag Ondok, itay Mengano, mayara sila sang